Ginatahag sang Department of Trade and Industry nga wala pa ginapatuman ang automatic nationwide price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon kag produkto pagkatapos ang deklarasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sang National Energy Emergency. Ini matapos nagpagwa si Marcos sang Executive Order number 110 nga nagadeklarar sang State of National Energy Emergency kag nagmando sa pag-adopt sang uplift o kon unified package for livelihoods, industry, food and transport nga nag-activate sang whole of government response. Suno sa Republic Act number 7581 o kon Price Act, insigida nga gina-freeze sang isa ka lugar ang presyo sang nagapanguna nga balaklon kung inig ideklara nga yara sa state of calamity, emergency, martial law, state of war, state of rebellion kag kun ginsuspender ang writ of habeas corpus. Ginpahayag sang DTI nga kasunod sang Executive Order 110, wala pa ginapatuman ang automatic nationwide price freeze sa idalom sang Price Act. Nagapabili naman nga alerto ang Consumer Protection Team sa sang ahensya. Ang pinakabag-o nga monitoring sang Department of Trade and Industry nagapakita nga may ara sang nagakaigo nga inventory sa mga nagapanguna nga balaklon. Sa karon, nagapabilin nga committed ang DTI sa pagbalanse sang interes sang mga consumer kag sang ekonomiya sa local manufacturers. Suno kay pala sa Press Officer Claire Castro, wala nila ginasarado ang posibilidad sang pagpatuman sang price freeze. Gindugang man sini nga ila pagatunan nini sa Senado kag ila pagabalansehon agud nga indi lamang ang isa ka sektor ang maapektuhan kundi balanse man para sa iban nga sektor. Hindi po nating sinabing hindi magpa-price freeze. Ang sabi po natin, aaralin po ito. At ito po ay babalansihin at kung ano ang nararapat para po hindi lang isang sektor ang maaapektuhan. Balanse para sa oil industries, balanse para sa taumbayan.